Ini ang ginatawag nila nga Hidden Blue Lagoon diri sa Negros. Sa ibabaw sa kabukiran, may natago nga paraiso. Sino bala magpinsar nga sa sulod sa mga kakahuyan, sa tuwa sa mga bato, may natago nga Blue Lagoon. Gikan sa tuburan ng tubig ukon spring, matugnaw ang tubig. Kung maigo sang init sang adlaw, naga-blue pag gid ang tubig. Wala kasang iban mabatian kundi hunis ang pispis. Wala sang gahod sang salakyan o kung gahod man sa motorsiklo. Ini ang ginatawag nga Sulphur Lagoon sa Barangay Hanchonan, Amlan, Negros Oriental. Secret Blue Lagoon naman ang tawag sa iya sa mga turista. Kay natago siya kag agaw atensyon ang pagka-blue sang tubig. Kung halin ka sa Kabangkalan City, Negros Oriental, una mo anay malabyan ang mabinay. Umalimpas ang una, tubtob subong, ang butika sang masa, barato ang bulong, kabay na sang pamilya sa katugay na Grace Pharmacy. Sunod diri ang Bais. Grace Pharmacy, masaligan sang tanay. Grace Pharmacy, Tanhay ang masunod, kag ay wala kit kaangay. Grace Pharmacy. next amo na ang Banwa sang Amlan. Magpulo pamangkot anay antes magkadto diri. Antes makalapot sa lagoon, may secret tunnel nga popular man sa mga turista nga malabyan. Kung may local guide, sila makatudlo kung diin natago ining tunnel. Minahan abis ang una sang Benguet mining ang nahamtangan sang Blue Lagoon gani may tunnel antes ini. 1950s ini natukod, himo sa simento. Ginasiling sa mga residente nga nagaserbi ini nga lagyan para sa ginamina nga sulfur sadto. Mga 350 meters ang kalabaon sang tunnel, sa unhan daw pintok lang lantawon ang guluwaan. Ang mga upod ko lang ang nagsulod sa tunnel, kay kinahanglan may madrive sa salakyan pakadto sa piyak na side, hindi sila kabalo mag-drive. Char! Nadlo ko magsulod Doy di ko kaginhawa, kay kadulom, kagamay sang space, kabudlay magsupon sa dako nga tawo sa tunnel. Ang problema, kay di ko galing katultol sa guluwaan magali sang tunnel. Sa jagid ang pangitanay namon. Wala pa mayo signal sa area. Kabudlay. Ang problema, di ko makita ang guluwaan sa tunnel. Wala ka man di pa makutan nga tao. Ako li tao sa dalan. Diyos ko. Silapaw na ko. Wala kang kabudlay pa magbaking. Kabudlay magbaking kay banglid. Ito guluwaan niya man. Nakakita gid man ko sang tabang at the same time local guide plus nakapangita pa kami sang signal. Gani nakakita na gid man kami sa mga upod ko after 30 minutes pero di hamak yung panik ko isang kulba.
Nagbilin kami sa salakyan sa satellite market kag ginpalag sang amon nga mga ngalan. Mga 1.5 kilometers ang kalayoon sa Blue Lagoon. Tapan lang ang area kag kuntig ululan ang problema mo lang diri, lunang kagulangan ng imo nga labyan. Yeah, 1.8 kilometers. Flat mo lang siya. Hindi siya talakaron. So wala ko ginahapo. Kung nila ginawa ko naturally. Silang nila, mga 20 to 30 minutes lang alakat, pero sa speed ko, nagdubli kami. Hindi pala mahapos maghalin kung maglubdang sa lunang ang bugat nga tao, di ba? Dugay-dugay, may mapanimahuan ka na. So balaan mo na kung lapit ka na lang kay naga-usbong na ang baho sang asupre, sang sulfur, no? So meaning, lapit na lang kita na siya. Dumakita ko na sa layo. Hindi mo ekspektaron nga sa tunga sang kakahuyan, may amo sini katahom nga palaliguan nga nagahulat sa imo. Agaw atensyon ang kolor sa tubig, ilabi na gid kung nagabiti ang init. Ang bato sa palibot, combination sa puti, orange kag brown nga kolor. Ang tubig, may blue nga agaw green. Sa kabilugan, kung nantawon mo ang lugar gikan sa ibabaw, Malaparaiso. Gikan sa ibabaw at hagang idalom sa tubig. May duwa kami ka nakita nga mga guluhaan sa tubig gikan sa tuburan. Siling nila, mayara pagid ini sa idalom. Istorya sa mga residente, sapa-sapa lang ini sang una. Sa ginabandon sang binahan, ginpadakuan sa mga pumuluyo ang area para mag-ala swimming pool kag masupot ang tubig sa tunga. Sa kilid, may guluhaan man sa tubig nga nagasigil ang awas. Sa kilid may mga payag pero napudpud na ang atop nga sintungod sang sulfur. Sa tuanay, ginadagsa ini sang tawo. Local kag national media pati na vloggers nakalabot pa diri kay katahom sa lugar pero ginabusaran. Bangod sa katinaw sang tubig, kag bangod sa katahom sang lagoon mismo. Ginadagsa ini sa tuanay sa mga turista. Pero sa peak sa pandemic, samtang ginadagsa sa turista, nagabilin man sila sa basura. Gani napilitan ng DNR nga sirad-an ang lugar. Temporaryo wagin pasira sang DNR ang lugar sa mga turista kay ginabilinan lang sang basura. Mga 3 na ini ka tuig nga ginsira, pero suno sa mga pumuluyo, may plano nga buksan iniliwat, pero may mga hugot na nga magabantay. I-training man ang mga pumuluyo sa area sa pagbaton sang bisita. Adventure, kalingawan kag relaxation ang kinatanyag sa lugar.
Kag ini ang reminder man para sa aton tanan. Tumalagsahon na lang ang amo sini klaseng ka mga lugar. Gani dapat nga ginahalungan ang mga kakahuyan sa palibot sini nagahatag sang katahom sa lugar. Blue nga tubig sa tunga sang green na kakahuyan. Kanugon na no kami yung mga tahom nga lugar nga pareho sa disang lagoon sa Amlan nga kung tani ma-enjoy sang tao pero bangod kagin abusaran man mismo sang tao kagin habuyan sa basura karon ging saradaan sa publiko. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Dinuming, i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripping Dinuming!